Sa Bacolod City, lalaki ginsita sa kapulisan sa paglapas ng curfew, nakuhaan sang malapit 14,000 pesos nga suspected shabu. Ining balita ng atong gintutukan. Manug alas 3 ang kagahon kaina sang nasitaan sa kapulisan si Nicole Fang matapos sa pisar may curfew, nagaliho-liho pa ini sa Purok Tanige, Barangay 1 sa Bacolod City. Sang ginkapkapan nakuhaan ini sang suspected shabu. Ginako ni Fang nga iya ang nakuha nga items. Yung curfew na ko nila, napudlot na ako ang nila items. May bitbit ka man or wala? Nara. Para saan ito po yung bitbit mo? Ika, ano lang yung sakon. Yung gamit mo tatanan? Or baligya mo ito? Nagbaligya mo. Nagligyan niya tuig sa ginpreso man ini bangod sa illegal nga droga. Kapagilagay sa pangabulo? Pigado, gid, sir. Tamo ka, nay. Kaling di sa bungula, gid, Ubra. Malapit 14,000 pesos ang balor sa suspected shabu nga nakuha kay Fang nga ginakabig man isa ka high-value target. Gamit sa aton nga mga dalanon sa aton nga mga highway para sa ila pick up and drop off sa ilaya nga mga ginabaligya nga illegal nga droga. Ginahikot ng kaso ipasaka kay Fang may angod sa paghupot sa illegal nga droga. Gindala man ini sa City Health Office agud ipaidalom sa medical examination. Sa pinakauli nga records ng BCPO, 12 ka mga bag-o nga persona ang gindakob sa paglapas ng curfew sa syudad. Ubod kay Rinald Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.